Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapangunan nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadutong sa inyo. Update niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KK Channel 11. Kag sa mabatian nyo man kami sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Nagyari ng top 10 nga mga balita sa Negros subong nga adlaw. 61 ka mga water refilling station sa Bacolod nga wala sang permit ipasira ni Mayor Albi Benitez. Masobra 200 sarang matagaan sa trabaho sa pagbukas ng S&R Membership Shopping Warehouse sa Bacolod City. Comelec, ginanalo kung ginbawi ang damlag pa pagproklama bilang nagdaog nga gobernador sa kay Governor Henry Teves sa Negros Oriental. Stall sang Manukon Country vendors nga wala makabayad sa utang, ipasira sumugod sa Lunes. Kag sa good vibes, isla ginsalbal sa mangroves sa tiun sa bagyo sa tripping ni Ruming. Kag security guard nagbulig laot sa mga hold-up suspect nga tigayo na dakpan. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, masobra sa 200 ang sarang mahatagan sang oportunidad nga makatrabaho sa itukod nga S&R membership shopping sa Bacolod. Ginpirmahan ni Mayor Albi Benitez ang lease agreement sa tunga sang S&R membership shopping kag Kirela Management Corporation para sa itukod nga warehouse sa portion sang government-owned property sa reclamation area sa Bacolod. Suno kay Anthony C., ang presidente sang S&R, gilayon nga pagasuguran ang construction pero hindi pa mapatod kung saan o mahuman kag magbukas ang membership shopping warehouse. Iya ginabulubantang masobra 200 ka mga empleyado sa pagbukas sang membership shopping warehouse club. Ang S&R ang may 22 na ka mga warehouse sa pungsod. Ginaabi-abi naman ni Benitez ang pagsulod sang S&R kadungan sa pagsaulog sang Mascara Festival sa syudad. So 6 months before actual opening, we will start hiring the people and then we will send them to our different branches. And that's employees working for S&R. That does not include the ancillary employees that that will be coming from our suppliers that they will be working with us. Sa number 9, sumugod sa Lunes ang mga stalls nga nag-arkila sa Manukon Country ang pagasirad-an kung hindi sila sa gihapon makabayad sa ilang utang sa syudad. Sa 17 ka mga stall owners sa Manukon Country nga ginserbihan sa notice to pay sa City Legal Office, may 3 ang nakabayad antes paman sa gitara nga deadline karon nga Setyembre 30. May 7.7 million pesos nga sulukto ng syudad sa mga nagarenta sa Manukon Country. Gani gisiling ni Mayor Albi Benitez nga sumugod sa Lunes. Sugura nila ang pagpasira sa mga stalls sa mga yadtong wala nagabayad o kun magamay lang ang gibayad para sa utang sa syudad. Gisiling naman ni City Administrator Boyet Maghari nga ilagi na tun-an ang paghatag extension sa mga stall owners nga makabayad sang 20% sa ilang utang tub-tub Disyembre. Dako naman ang nabayaran nila that they have exceeded, nin lang daw token na bayad, then we might consider. But as of now, if they are not fully paid ang ilang arrears, they will be closed by Monday. Sa number 8, 18 ka mga personnel sa Provincial Disaster Management Program Division sa Negros Occidental ang ginpapanaugan sang show cause order. Sino kay Provincial Legal Officer at Alberto Nelias Jr., 13 diri mga driver, 1 ka utility worker 2, 3 ka administrative aid 2, kag 1 ka special operation officer 1 ang ginpapanaugan sang show cause order. Sino kay Nelias, wala na sunod sa mga driver ang nagakaigo nga proseso angon sa trip ticket. Imbes nga antes magwa may trip ticket na, ang nagakatabo, mga 1 ka bulan pa pagkatapos ang ilang biyahe kag tigayod masubmit ini. Ang iba naman sa ginpapanaugan sang show cause order may angot sa mga reklamo sa ilang behavior. 2 ka semana na ang nagligad sa ginservice sa ila ang show cause order kag 1 na lamang ang wala pa makasabat. Padayon ang pag-consolidate sang legal office suno kay Nelias para mapatod kung bala may balasihan ang pagpasaka sang formal nga reklamo batok sa ila.
Ini ang kabahing suno kay Nelia sa pagpasiguro nga mahatag sa publiko nagkaigo nga serbisyo kag accountability naman sa bahin sang mga empleyado. Dapat ang procedures na is before you go, may ara ka ng trip ticket kag ilaya months after mala sila mabiyahe sila and then ma-file sila sa trip ticket. So may ara there is a huge irregularity with regard to their travel kung natabo man gina o wala. Some admin personnel of the DMPD medyo may ara bala mga unruly behavior bala how though may ara sila sa mga why sila ga-perform sa mga duties nila. May ara man iban nga what do you call this, medyo nag-threaten sa mga kaupdanan nila. So kailangan i-disiplina just to maintain order bala sa ina nga division na. Sa number 7, parayon sa karon, ang pagkaiusang mga booth sa mga banwa kag syudad para sa natalana nga maskara sa panaad. Sunod kay Provincial Administrator Fernando Diaz, mahimo sa masunod nga semana tigayon nga ma-release ang pondo nga tig 100,000 pesos nga mga-survey assistance para sa mga LGU nga magapakigbahin sa maskara sa panaad nga natalana sa October 10 to 16. Sa karon ang banwa pa lamang sang La Castellan na nakasubmit sa ilang project proposal. Sunod sa kay Diaz, sa tion nga magkasubmit na sini ang mga LGU, sarang na ma-release ang 100,000 pesos nga assistance. Halos tanan nga mga LGU booths ang ginahanda naman para sa maskara sa panaad. Ilakip na diri ang iya sa Bacolod. Ginalaumang sa kada adlaw, ang kada distrito may parade of food suno sa kay Diaz. Almost tanan man nga LGUs ang nagapreparar sa ilang mga booth. Ang aton nga financial assistance sa ilang 100,000, I think is na may pag-usaron para sa pagpakayo, but sa ilang nga day activity itself, as what was promised, I think every day ang kada district may ara sila sang do parade or festival sang food or delicacies nila nga gina-offer parehas dito sang ginobrata sa lakbayanihan. Sa number 6, driver sa motorsiklo patay matapos nga malapakan sang truck sa Sagay City. Patay 22 anyos nga driver sa motor nga si Kaine Ray Taleda matapos malapakan sang truck sa Miyerkules sa highway sagop sang barangay Old Sagay sa siyudad sang Sagay. Pilaso naman ang iya sini nga angkas. Sa investigasyon sa Sagay PNP, nagasunod sa nagadalagan na truck ang motor ni Taleda kagang isa pa ka motor nga ginadala naman ni John Danley Baraga. Una nga nag-overtake sa truck sunod sa Pulisi Baraga apang naguntat ini bangod sa nagapark nga tricycle sa unhan. Didto na kag nagbunggo ang motor ni Taleda sa naguntat nga motor ni Baraga gani sila ang natumba. Nalapakan si Taleda sang truck nga gintunaan sang iya kamatayon. Minor injury naman ang naangkon sang iya angkas samtang si Baraga ang luwas naman sa katalagman. Sa number 5, lalaki nga napreso sa adto ang patay sa pagpaniro sa Sagay City sang kagabi. Isa naman ka babae ang nasalabat sang bala. Patay ang anay preso si Jo Marie Matarong matapos inigitiro kagabi sa barangay ukon sa may dalan sa barangay Poblasyon 2 sa siyudad sang Sagay. Sa investigasyon sa PNP, sakay sa iya nga motor si Matarong sang siya ang giligon na lang nga gintiro sa motorcycle rider nga nagasunod sa iya. Sang natumba na, siya ang diwat nga ginatiro sang isa sa mga sospek nga yara man nagabantay sa kilid sang dalan. Upod nga nagpalagyo ang duha ka mga suspitsado. Dead on arrival si Matarong pag-abot sa ospital. Nasalabat naman sang bala ang isa ka 56 anyos ka babae. Pero ini ang yara sa maayong nga kahimtangan. Si Matarong ang sadto may kaso nga murder kag pending nga wala pa ma-file suno sa pulis. Personal nga dumot ang inalantaw nga motibo sa pagpatay sa iya. Sa number 4, construction sang Yuhong Village sa Bacolod ang ginalauman nga mahuman sa madason nga tuig para sa masobra 10,000 ka informal settlers.
Kaina ginpatigayon ang groundbreaking ceremony sa amo nga proyekto. May report si Nico Delfin. Sa Araw Property sa Barangay Vista Alegre, igatukod ang naunang medium-rise building sa Yuhum Village para sa kapin 5,000 ka mga informal settlers. Sa groundbreaking ceremony, ginkalipay kag nagpasalamat si Mayor Albi Benitez sa Department of Human Settlement and Urban Development nga matigayo na ang paghatag sang disente nga ilistaran para sa masobra 10,000 ka mga mangin benepisyaryo sang housing program sa Bacolod. Of the Department of Human Settlements, which was created just about 2-3 years ago. No? So it's very much now being part of our daily lives ang atong mga kabuhi, because this will change the landscape of the housing industry in the Philippines. And Upod man sa seremonya, Sunday Vice Mayor Elcid Familiaran kag mga opisyales sang syudad, ginalauman nga mahuman ang proyekto sa madason nga tuig magluwas sa Yuhum Village sa Barangay Vista Alegre. Plano man sang syudad nga magpatindog sang housing project sa Barangay 8 kag Barangay Banago. Ang mga nagapuyo sa coastal area sa mangin prioridad sang housing program sang Benitez administration. In a year time, kaya ng developer ng Bacolod. So by next year, tapos na yung 10,000? Tapos na yung 10,000. Yan po ang pangako ng developer na Kadungan sang groundbreaking ceremony ang permahanay sang Memorandum of Understanding sa tunga naman sang disod sa pagpanguna ni Housing Secretary Jose Rezilino Acosar kag Victoria City Mayor Javi Benitez. Plano naman ni Mayor Javi Benitez nga magtukod sang housing project sa Barangay 6A, Barangay 11 kag 13. Where people are closest to in terms of their livelihood, in terms of hospital needs and schooling needs. So when we choose a housing site, we should also think about ang ila nga kinanglanon sa adlaw-adlaw nila. So amo nang importante. And I think housing is very central to any development sa city. Mayaraman sang kasugtanan ang disod sa ginaplano nga housing program sa syudad sang Silay. Tuyo sang ahensya nga matukod ang 6 million housing unit sa sulod sang 6 ka tuig sa idalom sang pambansang pabahay para sa Filipino program. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa number 3, Comelec ginanal o kung ginbawi ang damlag pa nga proklamasyon bilang nagdaog ang gobernador sa kay Governor Henry Teves sa Negros Oriental. Giduso na sang Commission on Elections sa NBank nga ianal o kung bawion ang kadalagaan ni Negros Oriental Governor Henry Teves bilang gobernador sa probinsya. Ini matapos ginaffirm sang poll body ang resolusyon nga nagadeklarar sa kandidato nga si Ruel Digamo kung Grego Gaudia bilang nuisance candidate kag ihatag ang yasini nga nakuha nga mga boto sa napierde nga si anay gobernador Ruel Digamo. Ini nagkakahulugan nga sa Digamo among liwat nga magapungko bilang gobernador sa probinsya bangod sa iya malabawan ang kadamuon sang boto nga nakuha ni Teves kung idugang ang boto sa nuisance candidate. Nag-issue na ang Comelec and Bank sang writ of execution nga nagamando sa Special Provincial Board of Canvassers nga ianal ang proclamation ni Teves. Sa Lunes, sila ang natarana nga mag-convene. Sa number 2, ginahulat pa sa Provincial Health Office ang resulta sa water sample nga ginpadala nila sa Research Institute for Tropical Medicine. Suno kay Dr. Ernel Tumimbang, ang PHO, importante nga mapatud kung diin nagikan ang infection kasunod sa 7 ka kaso ng kolera sa Negros Occidental. Pwede nga makuha ang kolera gikan sa contaminated nga tubig o kung sa pagkaon man suno kay Tumimbang. Kung hindi gidman sa tubig, suno sa iya magasulit naman sa pagpangusisa. Padayon naman ang pagpatuman sang tikang karon para mapamatukan ang kolera sa probinsya. Isa na diri ang paghaylo sa mga pumuluyo nga pabukalan ang tubig nga ginainom kag magpatuman sang chlorination. 5 ang kaso ng kolera sa Silay City, isa sa Ibi Magalona kag isa sa Victorias.
hoping na dila makakuha sang sample nga positive. Ang problema sila kung mag-negative, re-investigate. Ang tubig pa lang dinakuhaan, remember? Kung na local water district, isa na sa kanya. Kung lang imo kasi seepage is going to your house only, okay na siya. Pag kung lang seepage mo, sila distribute sa ibang na household, kamo man ang water source, basi kung kamo man ang ginalupot sa iba. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Mga water refilling stations nga wala sang permit, ginmaduan ni Mayor Abby Benitez nga ipasirad-an. Sa 142 ka mga water refilling stations yung gininspeksyon sa katapos ang Environmental Sanitation Division sa City Health Office sa Bacolod, may 61 ang wala sang sanitary kag business permit. Kaina, ginmando ni Mayor Abby Benitez sa CHO kag City Legal Office nga sirad-an ang mga water refilling stations nga wala nag-comply sa mga permit. Ginpatuman sa CHO ang pag-inspeksyon sa mga water refilling stations matapos nagpositibo sa kolera ang isa ka 37 anyos ka babae sa barangay Mansilingan. Nag-ayo na ang pasyente pero ginpahayag sang alkalde nga dapat pabaskugon sang CHO ang pag-monitor sa mga water refilling station sa syudad. Ang mahigko nga supply sang tubig kag ang mahigko man nga pagkaon ang isa sa mga rason sang balatian nga kolera. Sa City Legal. So, ang 61 na close na tanan? That's my understanding. Siling ko gani kagina, I was just talking to PIO natin. Kung nga hindi na natin nabigay public kung sino yung 61 gani para mabalaan sa Kumuloyo ang ano. Ma-check na po sila sa legally okay sila then publish the names of those refilling water stations. Para at least makabantay. Kagyari naman ang pabalo namon sa inyo nga pang pag-good vibes sini nga weekend. Una kita sa isa ka isla, halos tanan nga balay diri, mayara sang higante nga mga banga. Pati tawo pwede isulod sa banga. May manamit nga mga seafood. Matinlo nga baybayon kag iconic nga footwalk sa tunga sang lawod. Kag ang madamon nga kabakawan ang nagsalbar sa mga pumuluyo gikan sa mabaskog nga mga bagyo kadto tani buwas sa tripping ni Ruming. Kag sa Baganihan, bisan on duty ang isa ka security guard, ginhimo niyang irresponsibilidad sa pagtabang sa isa ka biktima sang hold-up. Upod sa isa man ka nagatrabaho sa food delivery service nga rider, ilagin lagas ang kawatan, tub-tub na labot nila. Aton sa kilalahon sa Sunday sa Baganihan. Barbangaton tripping boss, hindi naman siya basta-basta nga nalagawan, kundi ang storya sa isa ka community kung paano nilagin protection nila self against sa bagyo. Nabuligan sila in short means ang mangroves. Mangroves ila because nga nagtinguha man sila. Yes. At least nila siya basta-basta storya balang lagaw. Kundi may istorya gid siya sa mga tao sa isla. Amo na ginatawag nga sustainable tourism. Wow, bunto na ako today. Kag Barb, kag sinabi man sa storya sa Baganian, isa sa security guard nagwa siya out of his way para gid mabuligan lang lagas ang isa ka hold-up suspect. Oo. Kag ginrisgo yung kabuhi Ruming ha. Yes, kabay pa mo daw pag ginapariw sa iya. Kagabi ito mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga maihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balansa kay eksakto mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa Lunes, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.